Mag-asawa patay sa magbunggo ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa nagapatabok nga salakyan sa intersection sa Banwa sang Oton. Si Jan Sala nakatuto. Nagahuray at sa dala ng mag-asawa nga sanay alias Rick kag alias Gina lunsay 40 anyos ang naabtan sa emergency responder sa intersection sa barangay Abilay, Soroton kahapon sang hapon. Si alias Rick ang ara sa tunga sang dalan samtang si alias Gina naman ang wala na sing animo kag nagsuhot sa idalom sang salakyan. Suno sa Oton MPS, madasig ang padalagan sa motorsiklo kag sang salakyan. Rason nga sang naglabutanay sa intersection, nagbungguanay ang mga ini. Lumabasi lang kita sa impact balasan sa duha ka salakyan. Maybe madasig kag ang sa part naman sang driver hambalya daw tayo yun man lang daw talunsay man lang iya paglakad kagulpi lang may nakabunggo siya. Gindalang duwa sa ospital ang pag-indeklarar nga dead on arrival ang asawa samtang nabatay man ang bana, makaligan ng pila ka oras ang pagbulong. Temporaryo ang ginhunong sa Oton MPS ang driver sa salakyan kagin kilala kay alias Ram 53 anyos apang ginbuyan man sa naglaps ang reglementary period sini. Sa mga motorist naton halong gid kita kay almost every day nagkakatabo ang vehicular accident. Natala na pa nga makigistorya si alias Ram kag ang bugto nga bata sang mga biktima angot sa insidente. Upod kay Hans Tisharto, John Sala. 1 Western Visayas.